Ang t-shirt ni Carlo. Si Carlo may ara nga t-shirt. Puti ang kolor sang t-shirt. May laragway ini sang ido. Ginagamit niya ini sa paghampang. Malimpyo pirmi ang iya nga t-shirt. Ginalaban ini sang iya nga nanay. Ginatipigan gid niya ini. Ang t-shirt ni Carlo, it means Carlo's t-shirt. Si Carlo may ara nga t-shirt, may ara means has or have, or there is or there are. So Carlo has a t-shirt. Puti ang color sang t-shirt, so puti is white, color is color, so the color of the t-shirt is white. May laragway ini sang ido. Laragway is like a picture, so it has a picture of a dog. An ido is a dog. Ginagamit niya ini sa paghampang. Gamit is use. Hampang is like play. So he uses this when he's playing. Malimpyo permi ang iya nga t-shirt. Malimpyo means clean. Permi is always. So his t-shirt is always clean. Ginalabahan ini sang iya nga nanay. Laba means like wash or clean. Nanay is mom or mother, so her mother washes or cleans his t-shirt. Ginatipigan gid niya ini. Tipig means like to take care. So gid is an intensifier. Niya is his or her. Ini is this. So he really takes good care of the t-shirt. Ang t-shirt ni Carlo. Si Carlo may ara nga t-shirt, puti ang kolor sang t-shirt, may laragway ini sang ido. Ginagamit niya ini sa paghampang, malimpyo pirmi ang iya nga t-shirt. Ginalabhan ini sang iya nga nanay, ginatipigan gid niya ini. Ang t-shirt ni Carlo.